Bombo Weather Update. Ginbawi na ang wind signal sa tanan nga lugar sa Western Visayas samtang nagahulag si Bagyo Verbena padulong sa West Philippine Sea. Base sa alas 5 sa kaagahon nga weather bulletin, uli nakit-an ang sentro sang Bagyo sa kalayuon nga 130 kilometros nakatundan sang Coron, Palawan. Dala sining kabaskugon sang hangin nga 85 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub sa 105 kilometros kada oras. Ang Kalamian Islands kag extreme northern portion sang mainland Palawan ang nabatak sa signal number 2. Signal number 1 naman sa occidental Mindoro kag sa northern kag central portion sang Palawan. Parain nga magahulag pa West Philippine Sea ang Bagyo Verbena kag mag-aagi man sa Kalamian Islands karon sa hapon o kun sa gabi. Magagwa ini sa Philippine Area of Responsibility buwas sa aga. Antes ini nga developments, 7 ka beses nga naglandfall ang bagyo lakip na sa Linapakan, Palawan. Hamuman sa Bayaba, Surigao del Sur, Hagna, Bohol, Talisay City, Cebu, Valle Hermoso, Negros Oriental, San Lorenzo, Guimaras, kag Miag-ao, Iloilo.